Ginahangkat ni Atty. Ferdinand Topacio sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pangalanan ng tanan nga may kahilabtanan sa anomalya sa flood control scandal. Ginihimo ini ni Topacio sa isa ka forum nga ginorganisahan sa Partido Demokratiko Pilipino, ang political party, sa din sa mismo nagkaserve bilang deputy spokesperson. Sunod kay Topacio, konperme na lang nga ginapadayaw ni Marcos nga sa nag-umpisa sa investigasyon kag sa nagpagawa sang pangalan sa mga dalaguan nga kontraktor, dapat sama nang magbuyagyag sang pangalan sang mga makabig mastermind. Pahayag pa niya, Septyembre pa sang gintukod ni Marcos ang Independent Commission for Infrastructure apan nagapadayon nga mahinay ang lakat sa investigasyon kaupod ng pagpapreso sa mga tao nga may kahilabtanan. Nagapating abogado nga naibaluan sang presidente kung sinong yara sa likod sang lapnagon nga korupsyon. Ginakwestiyon man ito pa sang presidente kung anong nagapugong sa iyago ni buyagyag ang mga naibaluan. Ginpahayag man sini nga lip service lamang ang nakita sa publiko halin kay Presidente Marcos kag nagapadayon nga nagahipo sa pihak sang nabuyagyag nga lapnagon nga korupsyon. Hanggang ngayon, September pa yung ICI mo, hindi mo pa rin masabi. Kung ikaw ang nagpa-imbestiga, ano nangyari sa investigasyon? Bakit hindi mo pa rin masabi hanggang ngayon kung sino ang mastermind? At sa nakikita mo na yung National Expenditure Program mo ay nilakihan na naman. Just like before, nung sinabi mong mahiya naman kayo, bakit ayaw mong sabihin sa present na House, mahiya ulit kayo? I mean, what gives? Salita lang ba, Mr. President? Are you not going to tell the Filipino people kung sinong dapat mahiya? Sino man dapat mahiya talaga dito? Kung hindi kayo, sinong dapat mahiya? Yung pinsan mo ba? Yung anak mo ba? Sinong dapat mahiya, Mr. President? Si Atty. Ferdinand Topacio